Mga puso, paghalong Social Housing Finance Corporation ginapandaman ng publiko mayangot sa mga nagapakilala NGO kag mobilizers kay hindi gali rehistrado sa ila ahensya subong man nagagamit sa mga model houses ang iba ni developer agud maganyat ang mga kliyente. Yaring balita nga itong gintutukan. Sangdamlag lang, kapin 300 ka mga ginapasuni biktima sang isa ka nagpakilala non-government organization nga nagtanyag sang barato nga pabahay ang nagpangayo tabang sa NBI Bacolod. Nahaylong maini sa matahom nga laragway sang units nga ipahamtang sa isa ka 80 square meter nga duta sa Bago kag sa barangay Cabug, Bacolod City. Ipakita sa mo ng duta. So, ginambalan kami nga ng nakamudaan, inang slots kay damo gakuluwa tibasi maubusan kamo. Apang ang mala dream house nga laragway ang makabig pakagat lang sang grupo. Isa ka tawagikan sa isa ka developer sa Cebu nga may opisina man sa Bacolod City ang nabaton sang Gemi Regional TV nga nagakumpirma nga ang mga balay nga ginatanyag kag ginpakita sa mga complainant ang ila model houses sa isa ka proyekto sa Talisay City, Negros Occidental. Hindi luyag ang magatubang sa mga representante sang kompanya sa kamera apang nagpabutsyag sila sa kabalaka bangod ginagamit kuno sa ginareklamo nga NGO ang ila units sa posible pagpanginto. Nagpabutyag sa kaalarmang Social Housing Finance Corporation sa Bacolod City sa paggamit sa malaragway nga makabig misrepresentation. It's called People's Plan, ang amon program. So if may mga ga-approach nga may picture na sila nga daan ginapakita nga siling amo na siya ang magiging tsura sang balay nila or amo na siya mismong actual unit nga gina-applyan nila, hindi gina siya tuod. Kay ang community mortgage program is People's Plan. So, People's Plan approach, so ang community nga na-organize, sila na iaga plan sang ila design, eventually on the course of the process. Ang SHFC, ang isa ka government-owned and controlled corporation, ang isa sa mga nagapanguna sa mga social housing ukon pabahay projects ng gobyerno sa idalom sa Department of Human Settlement and Urban Development. Sa investigasyon sa SHFC, ang ginareklamo nga nanukot sang 7,000 pesos nga reservation fee kag equity ang kulang sa mga requisitos kag hindi accredited sa ila ahensya. Dugang pa sang SHFC, madamo na sang reklamo mobilizer nga nanukot sang kwarta kag ang ginapatyan project manager nga nagtugan sang matahom nga mga balay sa 1,800 pesos ukon mas nubo pa ang bulanan sa sulod sang 25 ka tuig pataas. Ginatutukan naman sa NBI ang reklamo. Parang too good to be true naman talaga yung mga yan na pangako. Sana hindi sila basta-basta maniniwala. Ngayon, iimbestigahan namin yan. Padayon nga gina-contact sa Gemi Regional TV ang ginareklamo nga grupo kag mobilizers apang wala ang mga ini nagasaban. Opod Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.